Ini ang DigiCast Negros 10, ang top 10 nga balita sa Negros Island Region, ang amo ni dulong sa inyo. Kagyaring atong top story subong nga adlaw, April 7, 2026. Kadis kag inigaran LGU, nagabiso sa mga residente nga hindi anay magkaon sang aloy nga isda. Presyo sang aloy nga isda sa Libertad sa Bacolod City, ginpabarato bangod sang insidente sa mga gin-allergy. Barangay Tangub sa Bacolod, simple ho ng pista, pondo ihatag sa mga tricycle ng DOJ drivers. Fan nga may karga nga smuggled nga mga sigarilyo, gin-abandon. Kag sa good vibes, mga impensyon sa mga estudyante kag alumni sa TUP Visayas, ginbida sa Technology Convention. Inatanan sa DigiCast Negros 10. Sa number 10, ginahulat pa sa Department of the Interior and Local Government Negros Occidental ang advisory bahin sa announcement ni Secretary John Vic Remulla angot sa pagpatuman sang alcohol kag gambling ban kag iban pa. Suno kay DILG Negros Occidental Director Teodora Sumagaysay, ang damlag pa ginpang-announce ni Secretary Remulla nga hugot nila ipatuman ang mayara na sang existing nga mga ordinances. Ehemplo na diri ang mga curfew for minors. Sa mga natungdan nga ordinansa sa mga LGU nakasaad man kung paano i-implement ini kag sino ang magapatuman sini. Suno kay Sumagaysay, nagahulat lang sila sang abiso. Damlag pa ginsiling ni Remulla nga iga-pilot ang National Capital Region antes anay magpadulong sa mga urban centers ang Safer Cities Initiative. Tuyo sini nga mapahagan-hagan ang nagakatabo nga krimen sa mga urban areas. Narakip man sa Safer Cities Initiative ang video sessions nga tub-tub lamang sa 10 p.m. magluwas sa gintugutan sa mga fiesta kagang banning sa mga shirtless o kung wala sang t-shirt nga mga pumuluyo sa mga public spaces. Looking at the pronouncement of the Secretary, it seems that other pronouncement that he mentioned is already existing, like the curfew for minors and others. So I think it only needs implementation. So kinahanglan lang gid ang strengthened implementation on the part of the different entities. Sa number 9, all set na para sa panaad sa Negros Festival. Ben and Ben na naman ang mag-perform sa opening night. Ginpatigayon kainang coordination meeting upod ng Executive Committee kag LGU coordinators. Suno kay Provincial Administrator Ray Fernando Diaz, ang seguridad plastado na. May 180 ka mga pulis ang iga-deploy. Kag magluwas sini mayara man sang separado nga security force ang probinsya. Ang kamahal sang langisa karon isa man sa mga pagpanghangkat nga ginatubang sang selebrasyon. Suno kay Diaz, ilang nga ginahinyo ang mga LGUs nga suportahan ang mga magapakigbahin sa selebrasyon. Pila naman sa mga ginapaabot magaupod sa kahiwatan, ang Mosanday Senator J.V. Ejercito kag sa San Juan Mayor Francis Zamora. Magasugod ang selebrasyon sa Lunes, Abril 13, tubtob Abril 19. Of the challenges of the fuel crisis, sige lang kita gyapon because Governor Bong Lacson feels that this is what the whole province deserves, no? To celebrate together even in the face of adversity. Amo gyud ang message sa aton na pagtipon-tipon every time may panaan festival kita. Sa number 8 na dugangan sang isa napatay sa leptospirosis sa Bacolod City. Taga Barangay Estefania ang pinakaulihi nga napatay. Ay katatlo nga leptospirosis death sa Bacolod ang isa ka 52 anyos nga lalaki nga taga Jesusa Subdivision sa Barangay Estefania sa Bacolod City. May history siya sang pag-ubog sa baha kag nagbatsyag sang LBM kag palanuka. Wala makapakonsulta sa doktor ang pasyente kag wala man sang may natumar nga bulong matapos mag-ubog sa baha. Ginhilanat siya kag nag-yellowish na
ang iya nga panit. Gin-admit siya sa ospital sang Marso 23 kag napatay sang Marso 25. Bangod sini ang Estefania ang may duha na kakaso sang leptospirosis, ang pinakamataas sa Bacolod. Humalin Enero may 12 na tanan kakaso sang leptospirosis sa Bacolod. Panugyan sang City Health Office, libre lang ang prophylaxis sa barangay health centers. Makuha ang ini nga balatian sa pag-ubog sa baha o kung sa tubig nga kontaminado sa higko kag ihi sang ilaga. Sa number 7, van nga may karga nga smuggled nga mga sigarilyo gin-abandon. Kapulisan naka-recover sang van nga abandonado kag may karga nga ginalagar smuggled nga sigarilyo. Nakabaton sa report ng Sipalay PNP gikan sa concerned citizen nga may isa ka puti nga van ang ginbilin sa sitio Kalayuhan, Barangay Hill, Montilla sa Sipalay City sang Lunes. Wala na ang guma sa pangulihi nga bahin sang van. Makita sa sulod sang van ang pila ka mga boxes sa ginaalagar smuggled nga sigarilyo. Ginsiling ni Lieutenant Cipriano Lumanog III, Deputy Chief ng Sipalay PNP, nag-coordinate na sila sa Highway Patrol Group agud makilalaan ang registered owner sang van. Suno kay Lumanog, wala pa mabuksan ang van, gani wala pa mabalaan ang balor ng suspected smuggled cigarettes nga yara sa sulod. Sa number 6, duha ka persona na bungguan sang motor driver ginaalegar hubog. Pilason ang duha ka mga babae matapos mabungguan sa motorsiklo samtang nagatabok sa dalan sa atubang sang isa ka fast food chain sa highway sang Purok Progreso sa Barangay Alihis sa Bacolod City, Lunes sang gabi. Sa report sang Bacolod Traffic Enforcement Unit, ang driver sa motor nga si alias Nani ang naobserbahan nga nakainom kag expired ang driver's license. Ang iya mga nabungguan nga Sunday alias Lourdes kag alias Lilibeth, 69 anyos, ang gindala sa Bacolod Adventist Medical Center. Nagwa sa investigasyon nga sala ang pagtantyar sang rider sang distansya kag kada sigon sa iya motor, rason nga iya nabungguan ang duha ka senior citizens. Sa number 5, tricycle driver ginpulihan kastigo kag buno, patay. Patay ang tricycle driver matapos ginbuno sa duha ka mga suspect sa Purok Malipayon sa Barangay San Jose sa Sipalay City, Lunes sang gabi. Nagkonsabo ang duha ka suspect na saday alias Jancel kag alias Ruben, agud bunon ang biktima nga si alias Michael. Tanan sila ang pareho residente sang Barangay San Jose. Nagwa sa investigasyon nga nagakayo sang motor si Michael sang siya ang ginkompronta ni Jancel kag sila ang nag-inaway. Gilayo nag-abot si Ruben kag ginbuno sang kutsilyo sa tiyan ang biktima. Ginsiling ni Police Lieutenant Cipriano Lumanog III, ang Deputy Chief sang Sipalay PNP, na dakpa ng isa ka suspect na si Jancel, samtang at large si Ruben nga amo ang nangamot sa pagpatay sa biktima. Sila magapangatubang sang kaso nga murder. Ang inaway sang una ang ginalantaw nga motibo sa insidente. Sa number 4, Barangay Tangub sa Bacolod, simplehon na lang ang pista. Pondo ihatag sa mga tricycle kag PUJ drivers. Imbes nga gastuhon para sa paghiwat sa Engrande, nga kapistahan sa Mayo 15, tubtob 17, ang Barangay Tangub sa Bacolod City ang nagaplano nga ihatag na lang ang ila pondo bilang dugang nga bulig sa mga driver sa ila barangay. Ginsiling ni punong Barangay Noli Villarosa nga simplihon na lang anay sang barangay ang ila nga pagselebrar sang kapistahan ni San Isidro Labrador.
Ini ang iyaman nga sabat sa panawagan sang sangguniang panlungsod sang syudad nga likawan anay ang grande nga mga kapistahan bangod sa ginapangatubang nga krisis sa karon. Magahiwat lang ang barangay sang misa kag hindi anay ini maggasto para sa mga paliga kag iban pa nga mga aktibidad sa kapistahan. Kung nagligad nga tuig naggasto ang barangay sang 2 million pesos para sa pista. Sini nga tuig ini ang igapain na lang nila para maghatag sang 5 tubtob na 10 ka litro nga gatong sa mga driver sa ila barangay. Sunod kay Villarosa, sarang sang syudad nga mahatagan ang 200 tubtob 300 ka mga driver sa tangub bangod may budget man sila para diri. Dugang pa sini nagahanda man sila nga maghatag sang food packs kag bugas para sa mga driver. Sa karon ginaplanuhan pa sa barangay kung paano nila mapatuman ang amo nga programa. Pag ang amon nga dan pista ka gasto kami tag 2 milyon. Pista namon ti karon ma-question kita kabudlay may krisis kundi ipanghatag na lang nato nila sa mga drivers. Last year dagko. So galabot kami 2 milyon. So subong di para sa pamisa gamay-gamay na lang ya siguro. Wala na mga dinner. Jutay na lang siguro kasi maggasto na kami na mga 100,000 o 50,000. So kinaaboy na namon kiti may ara nga verbally instruction sa aton nga presidente. So dapat kita aware gid kami sa instruction sa nga presidente. And then siyempre ang kwarta mas mayo siguro panghatag sa mga driver sa mga motorcycle driver, sa mga jeepney driver. So doon kami kapropose ng panghatag sa mga bugas, kung ano nga mga relief goods matag na muna. Sa number 3, malapit sa 10,000 ka mga tricycle drivers sa Bacolod makabaton sang ayuda buwas. Masobra sa 40 milyones pesos ang ginpain sa Department for Social Welfare and Development para sa ayuda sang 9,617 ka mga tricycle drivers sa syudad sa Bacolod nga natalana nga sugdan buwas nga adlaw Abril 8 tubtob Abril 10. Ang tagsa ka mga driver nga gin-qualify sang DSWD makabaton sang 5,000 pesos bilang bulig sa ila kabudlayan bangod sa padayon nga pagsaka sang presyo sang gatong. Ini ang ihatag sa idalom sang Assistance to Individuals in Crisis Situation nga programa sang DSWD. May 4 ka venue nga ginhanda ang syudad agud mangintayuyon ang pagpanagtag sang ayuda. Ini ang patigayunon sa SM City North Block, Ayala Capital Central, Bacolod Arts Center, sa Bacolod City National High School, kag sa Activity Center sang Bacolod City College. Ginsiling ni Richelle Verde Prado Manga, ang pamuno sang DSSD, nga tanan nga nag-apply nga driver sa syudad ang tigayon nga nakasulod sa listahan sang DSWD. Sunod naman kay Mayor Greg Gasataya, magabutang sila sang help desk sa tanan nga venues kag sa lobby sang government center agud mag-assist sa mga driver nga may kabudlayan sa pagpangita sang ila pangalan. Panugyan man sang alkalde sa mga driver nga likawan ang pagkadto sa venue kung wala pa ang ilang nga schedule. Para nga tawagan sang DSSD ang tanan nga mga driver agud maghatag sang ila schedule sa payout. Sa 3 kadlaw, i-divide ni ang 3,000 kaya hindi mo pwede matingog in one day. Kaya kung tingbon mo, wala na may mabiyahing tricycle. Okay, so naghimo kami sang isa ka scheme nga para may gabiyahe at the same time sige man payout. Okay. So gin-divide namon ang mga barangays sa 4 ka payout centers, and then we will do this alphabetically. So
Sa number 2, samtang nagasaka ang presyo sang halos tanan nga balaklon, nagpapanaog sang presyo sang isda nga aloy ang mga manug-isda sa Bacolod bangod sa natabo sa pila ka persona sa Cadiz City bangod sang allergy. May report si Richard Caballero. Ini ang ginatawag nga aloy o kuntulingan. Ini ang isda nga nangin rason sa pagka-ospital sang may kapen sa 40 ka mga persona sa Cadiz City matapos makakaon sini. Matapos magwa ang report parte diri, apektado ang baklanay sini bisan pa sa Libertad Market sa Bacolod. Kung kahapon yara pa sa 200 tubtob 240 pesos ang kada kilo sang aloy, sa karon yara na lang ini sa 180 pesos, agud lang may mabakal. Kali sa bala to, galing kaya mo to lang yung post nila sa Facebook bala, nga pila to kuno ka person, 25 to person na poison. Ilada to ya. Kabalaan man na nila nga kung preska nga aloy or hindi. Eto ya ilada to siyempre ma-poison kag man itong ilada to saya. Ano sang ilada nga ginanamin? Do pilan sa guro kadlaw. Mismo manugbaligya na sang isda ang nagpanugyan sa publiko nga likawan ang pagbakal sa mga indi na preska nga mga isda ilabi na sang aloy. Kakilang-kilang niya ito yung guro yung ilulaw. Ay, hindi kaya mo na poison sila guro. Paano mo balaan nga preska ang aloy? Ano, kilang-kilang daw. Ang itsura, ito yung bakal nila, ya, kwanto ya. O ilaw, ay ito ya, do damon na bala, kwan, ng ano bala. Law, ay ito siya, basta law, ay mo. Nagiwat ang baklanay sa bawang. Sa una, mga pila kilo pag ibligyan nyo? Damo yung mga banyera, damo sa maubos, damo siya dayon niya. Pero sa buong pila mo ang stock. Wala stock. Eh, dinapakuan pa namin, dinapainsundi pa namin sa mga bakal. Oh. Apang sa piyak nga baligyaan nga ginapanag-iyahan ni Mary Grace Mosquida, ubos man sa giyapon ang duwa niya kabanyera nga aloy kainas ang aga. Suno sa iya, tinlo kag safe ang iya baligya bangod sa Bacolod lang ini mismo nakuha. Kagilayon ini nga gindala sa merkado. Hindi naman nami ang aloy suno sa iya kung 3 o kung 4 na kaadlaw nga wala pa maluto kag kun ini ang mainitan. Ang taga-Bacolod, yung safe yung... Safe ginariya ang amon yung aloy. Oo, kag guro, matsyag ko sa kondisyon, guro sa hila nga lawas, kag matsyag ko kung hindi naging man dapat i-baklon, hindi na lang pabaklon, hindi na wala na over, na wala, o kung mga pila ka days nga last ang aloy, bisa na is 3 days eh. 3 days to 4 days, wala na lang yan. Oo. Kaya dapat namin ginayang pag-imo nga pag-tinlo nga pag-ilada. Isa sa mga nakabakal sa iya sang aloy kagabi, amo ang senior citizen nga si Rose Hacosalem. Suno sa iya, kung preska kag eksakto ang pagluto sang among nga isda, wala man ini malain nga epekto sa tawo. Diri ko na nagbakal sa iya sang aloy, inuto na mo pag-abot, wala man kami na ano. Ano pagluto niyo? Ginprito ni Banaon kag isa sa kamatis nga damo. Tinutdan pa na siya, ikog? Ikog, wala man to nila ginutdan gani. Wala ito yung ginutdan niya. Why? Sa labas na? Oo, ba sa labas? Amo niyo? Amo niging bakal na mo. Diri sa iyo, pagabi. Pero wala pa kami yung minibot sa gano'n. Why? Meaning nga safe gid yung mga aloy sa Bacolod. Oo, sa akin. Kung dali lang gidalin. Dari lang video, why gini problema kay kita mo katang tao. Ang ilag yung nga dahil, isa kalisto mo. Di kasi bala pagaling nila sa Iloilo, ya, why ito dayon maisan? Amo ito naglain. Pramo niya, tam tao, may gadali kami na nagkaon na. May iba naman nga nagapati nga kinahanlan gid nga butungon ang ikog sang aloy antes inilutuon. Ay, basta nabaluan ko nga singuna sa mga katigulangan, na mo. Ang pinangan ut doon mong nabutungon mong ikog, kaya na makaililo. Ang pagbutong o kung pagkakasang ikog sang aloy antes lutuon, wala sang scientific explanation. Apang ini ang kinaandlan na halin pa sa mga katigulangan. Ginasiguro sa karon sa mga manugbaligya nga safe ang isda nga gikan sa baybayon sang Bacolod. Richard Caballero para sa Digicast Negros. Kag sa number 1, Cadiz City kag Banwa sang Hinigaran ang nag-abiso sang temporaryo nga pagpaiway anay sang pagbaligya kag pagkonsumo sang aloy kasunod sa nakita nga allergic reactions sa pila nga nagkaon sini.
Nagtukod na sang composite team ang Cadiz City agud mausisa ang kaso sang 56 ka persona nga nakitaan sang allergic reactions kasunod sang gin-report pagkaon nila sang ginaalegar nagpasar na nga aloy. Sunod kay Cadiz City Mayor Salvador Escalante Jr., pila sa ila ang nagpalanuka, may kabudlayan sa paginhawa, nagpalamula, nagpalanghabal kag paglingin sa ulo matapos nga magkaon sang aloy sang Lunes. Nadapatan na sila sa mga bulong pero ang duha sa 56 ang na-admit sa Cadiz District Hospital. Ginasiling nga gikan sa Iloilo kag gin-deliver sa Negros sang Sabado ang aloy nga nakuha sa dagat sa nagligad nga Miyerkules pa nga adlaw. Ang nabaligya sa nga Lunes suno kay Escalante amo ang nagkaproblema matapos nagtuga sang allergic reaction sa mga nakakaon sini. Sa Hinigaran naman, sunod kay Mayor Mary Grace Arceo, 3 ang nakitaan sang allergic reactions matapos magkaon man sang aloy sa barangay Tubungan sang Lunes. Duha sa ilang taga-Himamaylan kag nakapauli na ang taga-Hinigaran, sunod kay Arceo, ang na-admit sa Hinigaran Medical Clinic. Hindi pa mapatod kundi nagikan ang aloy. Maidid man sa karon nga gina-monitor sang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources NIR ang insidente sa Cadiz. Padayon man ang pagpangusisa sang ilang technical team kag base sa preliminary report sunod sa BFAR, ang mga simptoma nga nakita consistent sa scombroid fish poisoning. Patag sang BFAR, hindi ini isa ka naturally occurring toxin sa isda mismo kundi nagakatabo kung hindi maayo nga na-refrigerate ang isda humalin sang pagkakuha sang isda gikan sa dagat padulong sa merkado. Kung matabo ini nagaproduce ang high levels ng histamine ng isda nga hindi makuha bisan pa lutoon ini. Ginaabisuhan ang publiko nga siguruhon nga preska ang mga ginabakal nga isda. Ang bottom line is we will cure ang apektado and at the same time review the process. No, kay kung may diferensya i-correct naton. No, i-improve naton ang proseso. So that's the eventually actually stricto dapat no kasi si isda pagkaon ginabaligya mo stricto na di Nakabo, nagkaon, na sila itong batasay na bala nga aloy. Oo. Oo, so nagsimuot ang ilang hadugan, naglain ang kamatsyan, kading dala sa amon nga Hinigaran Medical Clinic. Tutubong under observation pa sila. Sa Good Vibes, mga imbensyon sa mga estudyante kag alumni sang TUP Visayas ginbida sa Technology Convention. Isa na diri ang robotic arm nga pwede magamit sa crane para computer na ang mapagiho. May report si Romeo Subaldo. Ini ang SCARA robotic arm. Pwede magamit ang ining technology sa mga crane. Imbis nga mano-mano ang pagpagiho sa arm, computer na ang mapagiho sini. Ini ang project sa sini nga grupo sa mga mechatronics engineering nga mga estudyante sa Technological University of the Philippines, Visayas Campus. Do parehas mga crane bla raw. Mga cranes. Oo, mga gakwat kasi ang ano. Dapat may ano man sa mo. May do and the figure yan. so meaning wala imbis nga magmano-mano drive sa crane, Oo. pwede sa computer na gamitin computer, oo. magpag-iyo sa iya. 3 ka bulan antes ini nila na human. Budlay man sa saya kay may mga part di nga mag-print kapag idbula. Once nga magsala ka print ng maback to zero gid sa. So ang mga print nga mga parts nga gipang print series may mga kalawigon ni mga tag 1 hour, 2 hours. Okay. So kung do ka budlay blaster. Kay kung once magsala ka ti back to zero ka naman eh. But eventually natapos gid siya. Natapos siya within 3 months. Ang ini naman nga vase na human pinaagi sa 3D printer.
Ginamelt sa machine ang plastic para maporma ang three-dimensional nga object. Ginaamat-amat print layer by layer. Ang ini naman nga technology sarang magamit sa mga project sa mga engineering students o kung sa mga mechanism sa mga machines. Ang mga prototype sa mga businesses ang sarang man ma-print diri. Iyan naman inisang Axofobs nga company. Alumnus ng TUP ang general manager nga si Harold Aycocho. Printers natin is damo siya application. First of all, sa engineering, ang ilang thesis, kailangan mga enclosures, ang ilang mga boxes, ang electronics, pwede ganun sa ma-apply. Then, mechanism sa machines. Ang in other sector naman, like for example, sa business, ang ilang prototypes, pwede nila may mo rapid ang ilang nga mga products. Kung need nila something na may imagine sila, need nila tangible na object, pwede nila ma-print tayo sa dire. Sunod sa campus director ng TUP Visayas nga si Eric Maluoy, tinutuyo sa sining nga technology convention kada tuig nga matagaan sang solusyon ang problema sa nagkalain-lain nga mga sektor. Ang solusyon lang sa mga problema para sa mga gagmayang sector, community. Subong ang mga nag-attend are researcher. These are student researcher. These are engineering, these are technology students na pwede ka pamati isang pain points sa mga ibang sector na course. They can have research. May mga speakers halin sa nagkalain nga sektor para ma-inspire ang mga estudyante. Kag nagpirmahan na isang Memorandum of Agreement para sa ilasining nga mga partner industries. Romeo Subado para sa Digicast Negros. Kagita naga-shoutout sa ating mga live viewers kay Jocelyn Loquero. Good afternoon, Digicast Negros, watching live from Hong Kong. Kay Chris Paduhilaw, hello, maayong hapon Negros Occidental, maayong hapon Digicast Negros, watching live from Banga Lutak, Barangay Narawis, Hinigaran. Shout out sa tanan nga Paduhilaw family. Hello sa tanan nga Paduhilaw family. Kag kay Maria Ines Mainar. Thank you, Gidaw, sa akon. Okay, hi sa tanan nga relatives ni Chris Paduhilaw. Mirna Garrido Clavel, good PM, Digicast Negros, watching from Bacolod. Hello, ma'am. Miss Jessery Garucha Hevero, maayong hapon, ma'am Barbara, kag sa tanan nga staff sang Digicast Negros. Always watching from Saraet. Please shout out kay Toto Shan. Hello, Toto Shan. God bless everyone. Lindol Sunyo, maayong hapon, Negros. Marivic Cipriano Aquino, good afternoon, Digicast Negros. Miss Barbara watching live from Silay City. And kay Miss Hensley Cecil Alguna Mumbai, good afternoon, Digicast Negros, NIR, and Miss Barbara. Hello, ma'am. Kagamiyaton top 10 stories of the day, tubtubwas. Ako si Barbara Mijares. Maayong gabi.